ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangon ang pagpa 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 24 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Pizza 25 kita sa bulan sa Enero 2022. Martes karon nga daw Martes edisyon sa doon ang pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdub kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-update kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subuman sa aton nga mga Bombo correspondents nga nasahin sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato na matagpalamati sa bilog Western Visayas. Subuman sa aton na matagpalamati sa bilog kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Kag subuman pwede man mabatian kag makita ang ining palatuntunan pagi sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal. Hindi igo sang armas lutang ang pilas ni Corporal Madelo. Suno mga kabyanan sa ginapagwa na nga resulta sang autopsy sa iya sini nga bangkay. Samtang sa piyak nga bahin, sa pilapig ka mga balita lokal, supply sang droga sa Negros apektado bangod sang pagka-konpiskar sang masubra 20 milyon ka pesos nga balor sang suspected shabu. COVID-19 vaccination para sa mga kabataan mag-aumpisa sa Pebrero 4. Kag may pahayag si Dr. Julius Drilon, ang head sang Bacolod o kung ang head mga kabyanan sang Regional Hospital sa Corazon Luxin Montelibano Memorial Regional Hospital nga sa din may nag-suicide kagapon. Isa ka COVID positive patient na nagalumpat sa bintana kag napatay ini. Ano ang papahayag sang pamunuan sang Corazon Luxin Montelibano Memorial Regional Hospital? May balaw natin karon sa report ni Bumbuan Sindol Sorilla. Samtang sa mga nagapanguna nga balita national, classification risk sa Metro Manila tugas ang COVID-19 nagnubo na suno sa Department of Health. Kaya daw lagi mas dapat nga kabalakan ang ining Omicron variant sa COVID-19. No, naga-infect siya sa aton, pero wala nagatugas ang lala nga o kung hindi magtugas ang lala nga sitwasyon sa aton sini nga lawas.
Sa balita international, Estados Unidos may naka-standby nga 8,500 ka mga soldado nga igapadala sa Ukraine sa tion mga kabyanan nga lusubon ini sang Russia. Kagamuning ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato nga pangalagad karon sa pang Martes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. This time mga kabyanan, kuha na nato ng report sa patrol upod kay Bumbo Gracelyn Lubaton. Ini may kaintanan sa autopsy result. No, nagagawa ng autopsy result banwa kag pinaka-update sa sining investigasyon. Padayon nga pag-investigar sa sining kamatayon ni Police Corporal Nestor Madelo. Now, ang ginakabig karon nga masyado ka makatilingala kag daw hindi mapatihan nga kamatayon ni Corporal Madelo nga suno sa iya siniupod nga isa ka barangay tanod sa barangay Granada, Banwa nga naaksidente kuno sila. Daw kag may pilas iding si Madelo gani nga ugaling nagratol ini siya kag imbis nga dalon sa ospital, gindala niya sa Banwa sa Inigaran kay dito gintapok sa isa ka lugar dito sa may sakop na sang barangay Pilar, Banwa sang Hinigaran. Pero katanda man nga katanda man nga pagka barangay Tanod, balaan yang lugar sa Hinigaran nga kasami ginahabuyan sa mga ginapang salvage ka tao ba? Sa naliga daw may ginhaliin na damo. O subong dra man ginhaliin si Madilo. O daw katanda man nga pagkatanod ba? Tultulan niya ding ginhalidan sa mga ginapang salvage sa Banwa Sinigaran eh. Sige, so nagapadayon ng investigasyon kag subong nagwa ang resulta sang autopsy Banwa kag sa autopsy nagapakita nga hindi gali iya samad sa pagkatiro o kung ano man nga mga hinganiban o kung armas nga magkamamatay, kundi ang pilas ginaangkon suno sa initial nga pagwa nga result sa autopsy Banwa, ang pilas nga naangkon ni Corporal Madelo tugas sa pagka-aksidente. 30 minutos na Banwa ang nakaligad sa tag ng alas 11. Balikan tala na karudway ang report ni Bumbo Gracelyn kung alang-alang pa siya. No? Balikan tala na karudway mabubuo kita ni sa pila ka mga importante nga mga panumdom. No? Balikan nato ng ilang mga report pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bumbo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bumbo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Pabalik na mga kabenan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Uddo. 36 minutos na banwa ang nakaligad sa tag ng alas 11. This time, balikan natin ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton sa patrol. Ining follow-up banwa sa sining krimen. Inako may krimen yung mga nagluntad. Ining may kantanan sa kamatayon ni Police Corporal Nestor Madelo. Now, ano nang pinaka-latest update sa investigasyon sini kag sa pagwa nga resulta sang autopsy sa bangkay sa nasabit nga biktima? Yaring report, Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in.
Bamodan ang ginhambal taginanong ara na sa inquest proceedings. Bamodan kuan taliwat sang information. Gina-prepare pa lang no ang ining mga papeles no nga igapasa sa prosecutors no with coordination naman bamodan ahead sa pagpasa regarding sa kaso nga iga pataw o kung iga patubang no sa kay Kanoy no nga ang force multiplier nga person of interest kung suspect diri sa pagkakita no nga nahalid na lang sa Banwatang Migran si Police Corporal Nestor Madelo. So pamodan regarding sa hepe sang Hinigaran Municipal Police Station nga si Police Captain Ryan Villasario nga ipatigayon gid nga inquest sa nga adlaw no kag kung hindi man gid babodan inquest o kung marimalaso sila still naka-schedule nga ma-inquest din ang si Kanoy no nga suspect o kung na person of interest sa ni nga kaso ni Police Corporal Madelo. So pamodan regarding naman sa kaso Bumbo Grace, so, yes. di ko na wala pa nagla ma-inquest na kag ginapreparar pa mga papilis. Basi masyado na kalawig ini kag basi ma-release na lang niya ang person of interest kag hindi pa matapos ang pagpreparar nila sa mga kinalano nila nga papilis para ma-inquest nini. Babodan ginpamangkot naman si Police Captain Villasario makagwa babodan si Kanoy but i-pursue ang inquest so amo nang hambaya babodan. Amo na gani ano pa ang pulos sa pag-inquest karon kay nakagwa na ya ang kuan na nagtapos na ang reglementary period. So ang matabo sina karon ya kay natapos na ang reglementary period niya ati hulat na kun san o ya ma-file ang kaso sa korte kag mapanapanaugan sang warrant of arrest kung may ara gid man sang mabakod nga ebidensya nga nagatudlo nga may kailabtanan si Kanoy ni sa krimen o kung may krimen gid man nga natabo. Kay man nakibalo ka Bumbo Erlin, Bumbo Gracelyn, ang ining nasambit yang kaso, nga ining mga inquest ba lang ini, no? Kung may krimen nga natabo kag isa ka tawo abi suspitsado kag gidakop siya, amo na gani nga i-inquest na siya kay butsing ganon hindi na siya mag-agi sa regular nga procedure, proceedings, no? Nga pag-file sang kaso, i-shortcut ini siya para nga hindi mangin illegal arrest ang matabo sini siya, no? I-inquest ang kaso sa korte. Ti karon, ano pang i-inquest nimo kung ang suspitsado nakagwa na siya kay kinamatarong niya ng hilwayon sa detention cell kaya naglapas na gani nagligad na ang reglementary period Bumbo Gracelyn. Sakto man na Bombodan no pero subong tion si according kay Sir Villasario ginahingad daw ini Bombodan process ka mentas o ara pa sa ila no si Kanoy no sa kasabihan sang Hinigaran PNP. So bawadan ba ala na karon no mga kaligad ang pila ka oras kung positive ini ang ila sa nga patigayon kay Kanoy sa inquest bawadan. Sige. So bawadan kato naman kita no sa pinaka-latest gid sini ang autopsy nga report no ang natabo bala nga pagkahalid ni sa biktima kang nakitaan sang mga pilas nga prior Bamodan according sa mga information na aksidente ni sila no, sa barangay Sungal Syudad sa Bacolod. Bamodan, ang result ni ang pilas ni Police Corporal Madelo ang hindi tuga sang armas pangluthang o kung ano man nga armas Bamodan nga ginagamit no sa pagluthang. Bamodan ini tuga gidman sang aksidente. Mamodan ang napahayag sa autopsy report. Okay. Nakaagom sang mass head injury mamodan yung biktima kag ang instrument lang mamodan no blunt instrument lang man ang na-record wala gid mas specify ko ano gid ang nakatuga sa pilas but inituga sang aksidente according sa EPE sang Hinigaran. So wala sang iban nga mga samad nga
masuspitsuhan mo nga agis ang pagbuno abi or pagalutang. Bali amo lang amo lang itong patal niya nga pilas ang sa may kuha niya na yon, sa may bakba. Yes, Ramadan. So, amo lang magito ang patal nga pilas. Siguro kay gindiling siya amo na patay na lang ini siya Ramadan. Aha. Why man ma-describe sang suko why isa-isa kumbala sang ma-aksidente ni basi posible nga buhi pa ini kag ukon kuan gidya on the spot nga napatay ang ining biktima matapos nga nag-angkon sang patal nga injury. Wala na Ramadan. Amo lang man no ang reason nga nakuha ko nga information na reason kung ano man gid bala ang pilas no kung di na siya halin no ang pilas nga nakita ta sa iya nga guya kung sa iba sa mga parte sang iyang alawas so sa mga gagmay na mga pilas. Aha. Okay. Sige, so daw sa siniya nga punto makasiling kita nga basi insakto man ang hambal sang tanod pero ang makatilinga lang dira nga kung na-aksidente ini, kag may upod kada nga nasamaran, way kagidya magpaminsan nga dalon sa ospital ini kay lapit ba lang sa ospital na dra ang area kung sa din may aksidente, di ba? Lapit lang na dang South Hospital? Yes, Ramadan lapit lang ang South Hospital sa barangay Sungag, no? So, ako pa na ang sasabong inakalibugan sa mga ulo no? Especially sa mga kapulisan na dito pa sinigaran nakita ang bangkay ni Police Corporal Madelo nga madamo man sa ospital nga pwede dalaan sa iya sa matabo ang aksidente Ramadan. Aha, sige. So Ramadan, pamatian no ang pahayag sang hepe sang Hiligaran PNP nga si Police Captain Ryan Villasario. Actually ma'am, gina-prepare ka naman sa buong asang ang mga papers or documents for inquest sum. Doon na utod ang iyang voice ang kwan. Okay, sige abi, liwat abi. No? Pero ma'am, gina-prepare ka naman. 44 minutos ba nuwa? Ramadan. Dalang kay daw na utod siya, sige. Ramadan. So, bumugres dali lang kay daw ari na, okay na. Sige abi. Actually ma'am, gina-prepare ka naman sa buong asang ang mga papers or documents for inquest sum. Okay, pero hindi siya magpa sir. Yes ma'am, ginaano pa naman. So, ano mo sabi? Ano ma'am? Ano na kaso ang ikakataon nila? Ano pa naman, gina-prepare pa naman, either ginaano pa naman, coordinate naman sa prosecutor. So, wait lang sa, sang prosecutor kung na resolution. This na story about sa, Sige, sir, wala na update or information ka pwede makakita. Wala naman sa ma'am, kay nang na allegations and alibayang niya pasaton. So, wala na taga-stakes ang testimonya. So, na-stick lang sa ang atong mga evidences and mga witnesses na ginanatong sa atong investigators. Sir, ang mga autopsy, sir, Ano ma'am? ang result ng autopsy, Ara na ma'am. pwede mo sir ma-divulge? Actually ma'am, ang cause of death niya natin is trauma sa head injury and to sa aton amo na ang cause of death sa aton police na si Corporal Pilo. Ano ang ginamit sir sa or wala sa ngayon gamit ma'am na ang lang isa incident na nabumbol sila sa amo to ang cause of death niya. wala involved sa sila naman? Wala ma'am, wala sa mga involved indication na sa
inaano na allege ang ibang nga mga ano nga may gunshot wound. So hindi siya gunshot wound ang pills na naagom ni Corporal. So, hindi kasi ang pilas niya na ito, may suspecting Oh, yes, ma'am. Sa blunt instrument. So, ginano sa pagtunggo sa multiple tunggo sa mobile. So, regarding naman sa kapili, wala na kalito. Ano, ma'am? Regarding sa kapili, sa mga pangiligaran na makapuhin ko. Regarding sa, ano, ma'am, sa... Regarding sa ano ma'am, sa aliwat man, liwat, dito na Regarding sir sa pagpilin kay Madelo, sa kanyang sa kiligaran, wala pa kami kung paano siya naglaputan. Amo na ma'am, ang info na to, listening dala siya sa atong suspect na sa kiligaran. So, amo na, wala niya ginano sa hospital. So, ano niya dala sa kiligaran. So, ang yung motives na itago niya ang krimen na ginaan. So far, may palanggit ang na-identify yung person na veteran sa contact. Yes, ma'am. Wala na sang ibang na involved about that sa ato niya. Based ang ato na mga evidences na nakalat na mga witness. Yes, sir. Bumulan. Oh. Okay, Gwen, Bumbo Grace. So, tiyan mo na ang payag ni isang chief of police sa Banwa sang Hinigaran, no? Di ka ba'y pang mahingagaw nila ni tapos ang mga papilis sa kinanglanon, kay bisan pa tuod masiling kabi nga aksidente ning natabo, may liability gid ang ining iyang upod, isa ka barangay Tanod sa barangay Granada, kay bisan magsiling pasanga napatay na sa aksidente, pero may negligence sa iyang apart mo. Tina-aksidente na sa maran upod mo nga imbes nga dalo mo yung sa ospital kay parang ang doktor na madeklarar kung patay na naya ang biktima o kung hindi. Imbes nga sa ospital mo gindala sa layo-layo mo pang lugar gindala. Imagine mo kung halin ka na sa may barangay Sumag, makalabot ka tuya sa Banwa sang Hinigaran, mga isa pa ka oras nga biyahin na mo, Bumbo Grace. Yes, so dan ibutang ta abi pumudan kung gindalaya manggid sa ospital kag wala man abi na matabangan sa gihapon. At least may official nga tawag, no? Wala na tani naglapot sa amo nga punto bumudan nga pati siya makasuhan. Aha. Te amo gani na. So gina-challenge na nato ng Hinigaran PNP. Kung nakita ninyo nga may arag sang liability ning si Mr. Canoy, ikuan nyo na dayon. Ingagawa nyo na ang paghikutar sa mga kinalanon ng mga affidavits para nga ma-file na ang kaso or ma-inquest ang gining kaso nga sa diin gina-involve sang isa ka police investigator kag sa upod niya nga barangay Tanod diri sa barangay Granada. Yes. Anli siguro kung basi biara pang mga ginahulat kay basi may mga iban pa na nga mga nagaguluwa nga mga information samtang nagapadayon ng investigation. Yes, mamadan. So, patayon, sigapon ang investigation, samtang aral at sikano, kag kung hinali mo dahil nga mag-ini siya, no? Hindi na malabutan sa pag-inquest nga adlaw. So, ang ini nga kaso mo dahil, ano pa sapon? Ongoing man sapon. So, bumudan, ang walang update, for now, sa isa nga kaso ni Police Corporal Nestor Madelo sa dugang mga update dire si ato na lang na pasundan gamadan. Okay, sige. Salamat kid Bumbo Gracelyn. Yes, so dan ini si Bumbo Gracelyn Baton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Salamat kid Bumbo Gracelyn Lubaton. Ang ini nga kaso, Banwa, naging controversial ini, bangod nga tido kadamo sa mga nagatuluhaw nga mga sa sulod sa paminsaron, sa mga pumuluyo, sa pamilya, kay gabisan pa sa ato ng mga kapulisan. Kay daw siya budlay bala taud-tauron, Banwa, nga updanay ka mo kay ang ginatumod kag kuan gid na confirm nga pinaka last person nga nangin kaupo diya muning barangay Tanod mo. Unless nga along the way
samtang nagagwa ini sila, basi may ibang pagiging nga nakaupod. Pero ang pinaka last person nga nangin kaupod ni Corporal Madelo sa sina nga gabi sa aksidente ning salakyan, amo lang ning isa mong barangay Tanod. Di daw ka budlay taon-taoron nga naksidente sila dito sa may area sang Sumag. Pagkatapos sa nga maaksidente sila, wala man lang mag-mind ang ini nagamaniho sang multicab, ining si Mr. Kanoy. Pagka-aksidente na daway man lang siya bungog nga magpangayo sang tabang abi sang rescue. Kay usually ang ikaw ya kunara kasi mo insakto nga paminsaron na aksidente ka, may upod ka nga nasamaran, bisan nga nakita mo pa na siguro nga lala na ginang sitwasyon, why na nagaginawa, mangayo kag gigyapon sang rescue. Kag i-report ni sa kapulisan, bisan pa nga ikaw nakabunggo. Ti butang tabi nga nataranta siya nga kay tungod nga siya ang nakabunggo sa nagapark dira nga tracking sa higad sandalan do mo na. Ti nervyuson ka ba no? Grabe na gid nga pagka-nervyos imo ya nga way ka na kay balo kun din ka magpadulong tapos pag-abot mo dito sa samtang nga nag-drive ka samtang gin-atras mo ang salakyan kay makadlagan pa man. Kag nakalabot ka sa banwasang hinigaran sa pagkalayo-layo. Oh, kag daw grabe nga ginpiparahan gid nga ang multicab na full tank nyo. Inabalang na daw ka nga iblang may ara gid sang layo nga kaladtuan nga ginpreparahan gid nga nga damo gid ang gintughong sa multicab nga nakalabot na dito sinigar nakabalik na nakalabot pag balik kadto sa Granada. Kaga pagkatapos ang salakyan nga ginasakyan nila ang sa passenger side nga sa dindra nagapungko si Madelo tiway naman ganito sang traces sa mga dugo kay natin luana. Titi ano paano ni tanturo nato na biyaman? No? Sa aton nga mga investigador kung hindi nyo pagin makuha ang pila ka mga clue sina diri, ati makasiling ta siguro nga base way nyo ginapalibugan, ginapalitikan sa inyong paminsaron. Kaya doon kabudlay mo, ang istoryahan ka lang isang parte sa ni aksidente, napatay siya, natarantar siya, o natarantar ang driver kay na-aksidente sila, ang iyang upod na patay, or nasamaran, ang ginimo na lang, nagpadalagan na sa salakyan, daw ay sa animo nga nagpadalagan. Tapos magpadalagan siya sa salakyan, tungod nga ginervyos siya, kag nataranta siya, kag daw sa wala siya sa animo, kay nakulbaan gid siya, nakalabot siya sa banwas ang hinigaran. Tapos dito gintapok ang bangkay sa lugar, nga sa nagligad, may gintapok man na da. May gintapok na da. Oh, nga biktima man sa pagpang-salvage. Nasapuan naman sa daman nga area. Siguro ka kuan daw amo ning ginasiling bala kun sa drama pa. Ini bala kay muan sang siyensya ukon natabuan lang. Ha? Do sa drama bala misteryosang kabuhi nga batean nyo na banwa ang misteryosang kabuhi nga kung ikaw nagalakat sa dalan kag hinali may may naghuyop nga hangin or may kasanag nga nagtuhaw samtang nagalakat sa dalan. Makasiling ka bala nga ini kahimuan sa siyensya o kung natabuan lang. Ining kamatayon ni Madilo do makasiling ka nga kung ibase sa istorya sang iaupod nga tanod, way man kita nagasiling, way man kita nagakonfirmar nga siya gid ang may kilabtanan siya sinadiri. Pero kung ibase lang sa iya nga mga istorya, kung kaysa daw way nagahilituhog mo, Imagine mo na banwa, masiling niya ang driver sang multicab, nga manigit sakyan sang duwa, nga naaksidente sila. Una-una pag ito ganito, may statement pa ito nga natulugan siya. Pagbugtaw niya, pagbuklat sa iya nga mata, wala na si police officer, si Corporal Madilo. No? Natulugan siya, napiyungan. Pagbugtaw niya, wala si Corporal Madilo. Imagine nyo na banwa. Natulugan kay pagkabugtaw nas Madilo kag tapos ato na si Madilo sinigaran gintapok na to isa na ka mayami nga bangkay. Sa aton nga mga investigador sa hinigaran PNP kag 3 months sa Bacolod City Police Office
dapat matumod tigid na kung bala may krimen gid man ang nga natabo ginpatay gid sa hungod o kung napatay siya sa aksidente, i-establish ta sa insakto. Kay base insakto man ang hambal sa tanod. Kag kung ipapriso nato na sa ipindaw naton siya, base insakto man niya ginhambal. That's why nga diri ni makita banwa kung ano ka porsigido ang aton nga mga investigador sa pagtipon sang tanan nga mga ebidensya nga posible makuha nila sa mga magagmay nga mga bisan mga tinipik-tipik lang sa mga ebidensya nga makita sa area, i-examinon gid sa insakto. No, kag hibaluon gid ang pasunod bala sa kung paano natabo ang krimen, ang posible nga anggulo base sa panaysayon sa tanod kag base sa pag-analisar sang investigador sa kung ano ka-accurate ang ginpahayag sa nasambit yang tanod nga gina-consider na karon nga person of interest. Why sa nasiling ko na banwa, why pa kita maghambal nga siya naghimo sang krimen or kakonsabo siya sa kung sino man to yang personalidad nga amo ang may kailabtanan sa nasambit yang krimen. Naway kita magsiling nga amo na kay tubtob nga bang pamatudan sa korte da naton kaga matumod kung sinugid ang suspitsado kung may aragin man kag kung anugid ang matudtuod nga natabo. Pero banwa sa nasiling ko na kung hindi ni pagtutukan sang maayo sang aton nga mga investigador basi mabutang ni sa limunaw ang ini nga kaso. Hindi ko ya magamit sang word nga padalman kay kadamo na sa mga kaso nga kaangay sa mga nagkalamatay, ginapamatay, riding in tandem, nga ginpadalman, nga kada interview, gambal ang investigador o kung ang chief of police siya, ginapadalman ni namo ng kaso. Ginapadalman. Hasta sa uli nagkaladalman na gid. No? O hindi na makita, kundi na tong kaso, why na, nalubong na kitungod nga sa sobrang nga pagpadalom. No? Basi pwede tani subong yang hindi pagpadalman, pero tutukan tabi. No? Sa aton nga mga investigador, ini challenge naton pagpanghangkat. Hindi kita abi magambal basta lang magambal nga padalman tang ini nga kaso. Tutukan tabi ang ini nga kaso. Kaya daw masyado ka interesting no? Masyado ka interesting nga kung kaysa kung ipamatian mo lang ang mga panaysayon, kung ang panaysayon sa sining nagdrive sa nga sining salakyan nga nakabunggo. Di daw kasiling kagituod nga misteryos ang kabuhi. Imagine nyo na banwa sa ang insidente natabo na sa may barangay Sumag nga sa diin dira sa ginapungkuan sa passenger side na nagapungko si Corporal Madilo kag amo man nga portion sa salakyan ang kabunggo ti gupi gi ganito makita niyo sa litrato gupi gi diyan salakyan ti naigo ang ulo di Madilo sa kung ano tong object na nakatupa tubo man kuno tong pirmirong hambal sang driver. Pagkatapos napatay siya or sang matabo aksidente, hinalin na siya na nag-pull out ka nagpalagyo. Kag pagkatapos ang truck na involved ay naman dula na. Imagine mo na banwa do ka pinasahi no may aksidente nga nagluntad. Ang truck nga ginbungguan kag ang nakabunggo hinalin na kila dula. Anong tawag ta sina? Misteryo sang kabuhi. Yari na ang aton nga Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Stand by. From Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Martes, Enero 25, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Mga umano'y kurapa, mahina at mga hindi karapat-dapat na manalong presidente papangalanan ni Pangulong Rodrigo Duterte bago pa man sumapit ang eleksyon sa darating na Mayo. Sa ating ulat, panahon ng low pressure area nasa kalupaan na ng Agusan. Malalakas na buhos ng ulan asahan sa maghapon silang parte ng Visayas at Mindanao, ayon yan sa Pag-asa.
Grupo naman ng mga drivers nagsagawa ng kilos protesta laban sa serye ng dagdag sa presyo ng mga produktong petrolyo. Mga perang nawala naman sa isolated fishing scheme sa mga bank account ng mga guro, hindi siguradong maibabalik ayon yan sa Department of Education. Samantala, kabayanihan naman ng SA-44 inalala ng isa sa mga Mama Sapano survivors makalipas ang ilang taon nang mangyari ang madugong insidente. At sa ating international news, 7 US Navy personnel sugatan sa nangyaring landing mishap sa West Philippine Sea. At para sa ating sports balita, Brooklyn Nets, Golden State Warriors at Milwaukee Bucks hinuhulaan pa ring top contenders sa dalalapit na NBA Championships. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasi. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, mahigit 25,000 ang mga manggagawa sa Metro Manila ang nawalan ng trabaho kasunod ng implementasyon ng Alert Level 3 sa National Capital Region ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III. Ayon sa kalihim, ang mga manggagawang nawalan ng trabaho sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3 o mas mataas pa ay makakakuha ng 5,000 pesos na cash assistance mula sa COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP. Sinabi ng kalihim na aabot sa 1 billion pesos ang pondong inilalaan ng kagawaran sa programang ito na para sa nasa 200,000 na mga beneficiaries. Kahapon, January 24 nang binuksan ng DOLE ang application para sa programang ito. Pero nilinaw naman ni Bello na ang informal workers ay hindi kasama sa camp pero maaari naman silang mag-apply sa Cash for Work program ng kagawaran na tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o ang tinatawag na TUPAD program. Samantala naman, mga umano'y corrupt, mahina at mga hindi karapat-dapat banalong Pangulo, papangalanan yan ni Pangulong Duterte bago ang eleksyon sa Mayo. May karagdagang detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dave, tiniyak nga nitong si Pangulong Rodrigo Duterte na kanyang isa sa publiko ang mga pangalan ng mga presidential aspirants na sa tingin niya ay corrupt o tiwali, hindi karapat-dapat, mahina at hindi maaring pagkatiwalaan na maging Pangulo ng ating bansa. Sinabi ni Pangulong Duterte sa kanyang part 2 ng Talk to the People na gagawin niya ito in due time at ito raw ay posible isang buwan bago ang eleksyon sa Mayo ngayong taon. At sinabi niya na meron daw siyang mga most corrupt at yung isa naman ay hindi niya alam at trying hard na maging presidente. Obligasyon daw ito ng Pangulo na ilahat sa publiko yung kanyang nalalaman, pero bahala pa rin yung mga botante, ang sambayanan, kung sino ang kanilang pipiliin sa bandang huli. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Pero ito, bahala na kayo. If you want to believe in me, if you still believe me, I will tell you. But if you reject it, o ayaw ninyong may nawala, ang masasabi ko lang, bahala kayo. Total, it's your country. It's not only mine. And kailangan may malaman kayo na alam ko na hindi ninyo alam because alam ko. Why? Because I'm the president and I get all informations from everybody. Pero sa lahat ng nakikita ko, para sa akin, with except one, merong issue na hindi maganda. So kung ito maging presidente, baka magpilitan ako araw magyaw-yaw, maging na tuloy ako. Meron dyan, Jose, talagang hindi pwede maging presidente. Meron naman dyan ang presidente pero masyadong corrupt. Kala lang kasi ng mga tao malinis pero yung mga nag-transact sa business sa kanya, official business, pati yung mga Chinese nagreklamo na masyadong corrupt daw. Kaya naghihingi sa kanila, sabi nang kung may magawa ako,
So meron naman dito na hopelessly, I think, hindi dapat magpresidente. Medyo kulang talaga. Kulang na kulang. Everyday may sasabihin siya na mali o basta the fundamentals yung of what a persona gusto ma-presidente dapat ewan ko lang, pero tandaan ang sunod na kabanata. Tagalog yan, perfectly said. At maghintay lang at huwag mag-apura. Yan yung bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. At sa ngayon daw kasi ay masyado pang maaga dahil ano man daw yung sasabihin niya sa mga kandidato, lalo yung mga tumatakbo sa pagka-presidente, ay baka gamitin ng mga kalaban at madadamay pa siya na kumbaga makagalitan ng kandidato o yung mga kandidato na kanyang kumbaga huhubaran sa publiko. Bombo Dave, Bombo Jaina. Bombo Raymond, so ibig sabihin pala ng kasunod ng pahayag na ito ni Pangulong Rodrigo Duterte, maaasahan ba natin, Bombo Raymond, na kahit papaano may mga parang ebidensya siya na maipapakita sa publiko kung sakali mang ituloy niya nga ito, yung kanyang plano na yung isa sa publiko daw niya, yung mga umano'y kurap, mahina at yung mga hindi karapat-dapat na manalong presidente, Bombo Raymond? Well, sinasabi niya na alam daw niya dahil siya ay presidente, hawak niya lahat ng mga impormasyon sa intelligence community. Pero wala naman siyang sinasabi na maglabas ng mga ebidensya. At may mga, yung isa daw na kandidato na sobrang korap, kakasuhan niya kung may magbibigay ng ebidensya yung mga Chinese businessman na sinasabi niya, Bombo Dave. May iba lang ako, Bombo Raymond, kasi parang mahigit isang buwan na makalipas ng manalasa itong bagyong Odette dito sa Pilipinas. May plano pa ba si Pangulong Duterte na bisitahin yung mga kababayan natin na kasi ilang daang libo pa daw yung mga nasa evacuation centers, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan. Talagang sinabi niya sa kanyang to the people na babalik siya sa lalo madaling panahon gaya ng kanyang pinangako doon sa mga seranta ng bagyong Odette sa Visayas at Mindanao, Bombo Dave. At gusto raw niyang malaman ang nangyayari sa ground kung tinupad ba ng mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan yung kanyang naging direktiba o kautosan noon, lalo na yung pagbibigay ng temporary shelter at ilan pa. So gusto niya na makita mismo na hindi lang puro mga report, gusto niya mismo actual na makita kung natupad ba yung mga iniutos niya na mga relief at rehab of efforts, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Aabot pa sa 339,000 na mga individual ang hindi pa rin nakakabalik sa kanilang tirahan. Makalipas ang mahigit isang buwan ng hagupitin ng bagyong Odette ang iba't ibang panig ng bansa, partikular na sa Visayas at Mindanao. Sinabi ito ni NDRRMC Executive Director Ricardo Halad sa kanyang naging update kay Pangulong Rodrigo Duterte kagabi. Ayon nga kay Halad, ang mga apektadong residente na ito ay nananatili pa rin sa mga evacuation centers o nakikisilong naman sa bahay ng kanilang mga kamag-anak. Patuloy namang namamahagi ang NDRRMC ng emergency shelter materials sa mga displaced families para sa kanilang pagbangon kasunod ng kalamidad na kanilang pinagdaanan. Samantala, sinabi naman ni Pangulong Rodrigo Duterte kagabi na dapat ay mabigyan din ng COVID-19 vaccines ang mga individual na nanatili pa rin sa ngayon sa mga evacuation centers. Sa ulat nga ng NDRRMC, 3 linggo na ang nakararaan, pumalo sa 407 ang bilang ng mga nasawi dahil sa pananalasa ng bagyong Odette. Nasa 1,147 naman ang injured, 82 ang nawawala at papalo naman sa 6.9 billion pesos ang pinsalang iniwan ng naturang bagyo sa sektor ng agrikultura at nagkakahalaga naman ng 16.9 billion pesos ang nasira pagdating sa mga infrastruktura.
Samantala naman, inanunsyo ng National Electrification Administration Disaster Risk Reduction Management Department na matapos ang higit isang buwan na ibalik na ang supply ng kuryente sa 80% ng mga kabahayan na sinalanta ni Bagyong Odette sa Visayas at Mindanao. Batay pa sa pinakahuling talaan na abot na sa mahigit 2.8 million na kabahayan ang nagkaroon na ng kuryente. Nasa 15 electric cooperatives sa bansa naman ang tapos na sa kanilang power restoration, habang may 19 ng electric cooperatives pa ang patuloy sa kanilang pagkukumpuni sa mga lugar na wala pang kuryente. Napag-alaman na may mahigit 870,000 pang kabahayan ang hindi pa napapailawan hanggang sa kasalukuyan. Bombo Weather Update. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang binabantayan ng Low Pressure Area o LPA nasa kalupaan na po ng Agusan. Malalakas na buhos ng mga ulan asahan na sa maghapon sa ilang parte ng Visayas at Mindanao. Ayon po yan sa Pag-asa. Maki-update tayo sa report ni Bombo Dennis Hamito. Lumawak pa nga Bombo Day, Bombo Jane ang apektadong mga lugar ng ulan at posibleng bahain dahil sa low pressure area. Ito ay makarang pumasok na nga ang namumuong sama ng panahon sa kalupaan ng Prosperidad, Agusan del Sur. Ayon sa Pag-asa, ramdam na ang LPA, hindi lang dun sa Visayas at Mindanao, kundi maging sa ilang parte ng Luzon, kasama ng Bicol Region at Palawan. Kabilang sa nakaranas na ng malalakas na pagbuhos ng ulan, ang ilang probinsya dyan sa Kabikulan, malaking bahagi ng Visayas, lalo na yung eastern at central portion ng Visayas, gayon din ang Caraga, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula sa parte naman ng Mindanao. Kaugnay nito, pinakikilos na ng Pag-asa ang publiko at Disaster Risk Reduction and Management Offices na maging alerto at gumawa ng agarang aksyon katulad ng paglikas kung lulubha pang epekto ng matinding mga pag-ulan. Sa kasalukuyan, may umiiral na flood alert sa malaking parte ng Mindanao dahil sa posibilidad na tumagal pa ang maulang panahon hanggang sa kabuuan ng maghapong ito at maaaring mag-extend pa hanggang bukas. Malit naman ang tsansa na maging ganapang bagyo ang naturang binabantay ang namumuon sama ng panahon, ngunit maaari pa rin itong magdulot ng malaking pinsala, lalo na doon sa mga lugar na talagang delikado sa mga pagbaha, yung tinatawag nating low-lying areas. Bombo Dave? Yes, Bombo Dennis. So, kailan kaya natin inaasahan na bubuti yung lagay ng sitwasyon o ng panahon sa mga apektadong lugar na sa kasalukuyan nakakaranas na rin ng mga pagbaha, Bombo Dennis? Midweek ay improving na yung weather na nakikita natin dito sa satellite and surface data ng Pag-asa at wala naman tayong iba pang active weather system na nakikitang lubhang makaka-apekto maliban doon sa hanging amihan na maaaring magdala pa rin ng mga kaulapan at mga pag-ulan naman, pero yan ay sa northern portion ng bansa o yung Luzon region naman ang maaaring pangunahing maapektuhan nito, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya, airports at train terminals pinag-aaralan ng DOTR kung pwede rin gamitin bilang vaccination site. Ang detalye, abangan. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag-Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pinapaimbestigahan ng Makabayan Block sa Kamara ang magiging epekto ng plano ng Department of Agriculture o DA na mag-angkat ng round scad o ang tinatawag na galunggong sa pamamagitan ng paghahain ng House Resolution number 2467 ay hinimok ng Makabayan Block ang House Committee on Agriculture and Food na imbestigahan in aid of legislation ang epekto ng naturang importasyon na sa kabuhayan ng mga lokal na mga mangingisda. Sinabi ng
Makabayan Block na ang mga grupo ng mga mangingisda ay tumututol sa pag-aangkat ng galunggong dahil ang hakbang na ito ay nakakapinsala raw sa lokal na industriya ng pangingisda. Binanggit din ng naturang grupo na ang pahayag ng kilusang magbubukid ng Pilipinas na sa halip na mag-angkat ng galunggong ay dapat magpatupad pa raw ang gobyerno ng mga hakbang na makakatulong sa pagtaas naman ng produksyon ng isda sa Pilipinas. Ang grupong pamalakaya sa bahagi nito ay nagsabi naman na ang pag-aangkat ng galunggong ay magpapababa lamang sa presyo ng mga isda o yung farm gate price ng mga isda sa Pilipinas. Kung maaalala ay inuprubahan na nga ni Agriculture Secretary William Dar ang pag-aangkat ng 60,000 metric tons ng isda. Kabilang na po dyan ang galunggong sa unang quarter ng taong kasalukuyan upang palakasin naman ang lokal na produksyon. Kinokonsidera ng Department of Transportation na palawakin pa lalo ng 5 araw ang vaccination drive para sa mga commuters at drivers. Sinabi ito ni Transportation Undersecretary Artemio Tuazon kasunod ng kick-off ng naturang programa kahapon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Ayon pa kay Tuazon, kinokonsidera nilang gawin ding vaccination sites ang mga paliparan, train stations at terminals. Ang main focus niya ng programang ito ay para sa administration ng booster shot sa mga mananakay at drivers. Sa unang araw ng bakunahan na ito kahapon, sinabi ng opisyal, nasa 300 katao ang nakapagpatunok ng booster shots. Para mas makapag-accommodate ng mas marami pang mga tao sa bakunahan sa PITX, ikukonsideraan niya ng DOTR na palawigin ang oras na inlaan para dito. Sa ngayon kasi ay bukas lamang mula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Kamakailan lang ipinatupad ng DOTR ang no vaccine, no ride policy sa Metro Manila sa hangarin na makatulong sa pamahalaan upang sa gayon ay mapigilan ang pagkalat palalo ng COVID-19. Samantala, grupo naman ng mga drivers nagsagawa ng kilos protesta laban sa serye ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Gerald Ulepa. Posibleng masundan ba Bombo Dave, Bombo Jane itong serye ng mga protesta kasunod ng sunod-sunod din na aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo. Kanina lamang nang magsagawa itong grupong piston ng kilos protesta sa isang gasolinahan sa East Avenue sa Quezon City at tinungo nila itong tanggapan ng Land Transportation Office. Plinado rin ng grupo na lumapit dito sa tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ngayong araw kasi nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng aumento sa presyo ng petrolyo na aabot sa 1 peso 45 centavos sa kada litro ng gasolina, habang halos 2 piso 1 peso and 90 centavos naman itong dagdag sa presyo sa kada litro ng diesel at 1 peso 70 centavos naman dito sa kada litro ng kerosene. Ngayong Enero pa lamang, Bombo Dave, Bombo Jane ay mayroon ng kabuang 7 pesos at 20 centavos ang itinaas ng kada litro ng diesel, habang 4 pesos at 95 pesos naman sa gasolina at 6 pesos at 75 centavos naman sa kerosene. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, nasa korte na sa ngayon ang 4 sa 52 kaso ng pagpatay sa gitna ng mga isinagawang anti-illegal drugs operation ng mga pulis mula pa yan taong 2016. Ayon kay Justice Secretary Minardo Guevara, 2 sa naturang mga kaso ay patungkol sa pagkakapaslang sa 19 anyos na dating University of the Philippines student na si Carl Janlo Arnaiz noong 2017. Nakasalukuyang nasa Regional Trial Court ng Navotas City. At ang isa naman ay ang pagkakapaslang noong 2018 sa security aid ni dating Biliran Representative Glenn Chong na si Richard Santillan at sa kasama nitong si Jessamine Casing na pawang nasa Cainta RTZ na. Ang 2 iba pa, ang 2016 killings naman sa mga drug couriers na sina Anwar Sawadjaan, Noel Bacalzo at Angelo Hoffer na kasalukuyang nasa Zamboanga del Norte RTZ na.
at ang 2016 death naman ni Sharif Amatunding na pending sa San Pedro, Laguna RTZ. Sa ngayon, hindi pa masabi ang pagkakakilanlan ng mga kinasuhan, gayong ang mga kopya ng mga kaso na ito sa korte ay hindi pa available. Magugunita na nagsagawa ng review ang panel ng binuo ng DOJ sa 52 kaso na isinumite ng PNP-IAS noong June 2021, kung saan natukoy ang mga pagkakamali ng nasa 154 pulis na nagsagawa ng illegal drugs operation. Oktubre na kalipas sa taon nang inatasan ni Guevara ang NBI na magsagawa ng investigasyon at may case build-up laban sa 154 pulis na sangkot. Samantala, yung drug suspect naman kabilang sa PIDEA target list at 4 na iba pa ay arestado sa operasyon na isinagawa doon sa Olongapo City. Maki-update tayo sa report ni Bombo Annalise Soberano. Bombo Dave, arestado ang isang drug suspect na kabilang sa target list ng Philippine Drug Enforcement Agency kasama ang 4 na iba pang mga kasamahan nito sa ikinasang entrapment operation sa Olongapo City kahapon. Batay sa report ng operatiba ng PIDEA Region 3 Regional Director Brian Babang kay PIDEA Director General Wilkins Villanueva, matagal na nilang minomonitor ang galaw ng nasabing drug suspect at kahapon nagkaroon sila ng magandang pagkakataon. Kinilala ni Villanueva ang mga naarestong suspect na sina Arsenio Santos alias Boyet na nasa target list ng PIDEA, Art Palorina alias Alvin, 51 years old, Albert Oca alias Bitong, 26 years old, Ryan Eva, Richard Agustin, mga kapwa-resident nito ng Olongapo City. Itinuturing naman ng PIDEA Region 3 na isang high-impact ang nasabing operation na nagbunga ng pagkakasabat ng 4 na maliliit na hot-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng 12 grams na shabu na tinatayang may street value ng halos 82,000 pesos. Nakuha din sa nasabing operasyon ang mga samut-saring gamit sa illegal drugs, isang unit ng pangunahing cellphone at marked money na ginamit ng kosher buyer. Katuwang ng PIDEA Region 3 sa nasabing operasyon ang PIDEA Zambales at ang PNP unit sa nasabing lugar. Kasalukuyang nakakulong na sa PIDEA Region 3 Detention Facility ang 5 suspect sa sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o mas kilalang bilang Comprehensive Dangerous Act of 2002 ang mga naarestong suspect. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, mga perang nawala naman sa nangyaring isolated phishing scheme sa mga bank accounts ng mga guro, hindi siguradong maibabalik daw. Ayon po yan sa DepEd. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Marlene Padiernos. Inamin ng isang opisyal ng Department of Education na DepEd na hindi siguradong maibabalik ang mga perang nawala mula sa mga gurong na biktima ng isolated phishing scheme sa bansa. Sinabi ni DepEd Undersecretary Annalyn Sevilla na sa ngayon ay hindi pa alam kung maibabalik pa ang mga nawalang pera, ngunit paglilinaw niya ay malaki pa rin naman ang posibilidad nito lalo na kung walang naging pagkakamali sa bahagi ng biktima. Paliwanag niya, nakadepende pa rin kasi anya ito sa nature at circumstances ng nangyaring transaksyon maging sa magiging resulta ng investigasyon ng mga kinaukulan. Ayon pa kay Sevilla, ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng naturang insidente sa mga kawani ng kagawarang pang-edukasyon, kung kaya't hindi ito biro lalo na't malaking halaga ng perang pinaghirapan ng mga guro ang nasimot ng mga hindi pa nakikilalang salarin. Tiniyak naman niya na patuloy ang kanilang isinasagawang pagkikipag-ugnayan sa Land Bank of the Philippines at seryoso ang kanilang isinasagawang mahigpit na pagbabantay dito kung sakaling may mga karagdagang mga individual pang kanilang nasasakupan ang nabiktima din ng naturang panloloko. Sa kabilang banda naman ay binigyang diin ni Jerry Liao, isang IT expert, na ang lehitimong bangko ay hindi kailanman manghihingi ng username at password sa telepono o sa pamamagitan ng text messages. Payo niya sa publiko, huwag basta-bastang magkiklik ng kahit na anong link na kanilang natatanggap at tumawag muna aniya sa bangko
o di kaya personal na magtungo dito upang masiguro na lehitimo ang mga ito. Unang pumutok ang nasabing issue nang maglabas ng pahayagan Teachers Dignity Coalition o TDC nang makaranas ang mga guro ng mga unauthorized transactions sa kanilang mga land bank account kung saan ay nagkakahalaga sa 26,000 pesos hanggang 121,000 pesos ang nanakaw ng mga hindi pa nakikilalang mga suspect. Lumabas naman sa inisyal na investigasyon ng land bank na walang nangyaring hacking sa kanilang sistema at pawang mga nabiktima ng phishing ang device na ginagamit ng mga naturang guro dahilan kung bakit nangyari ang ganitong insidente. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kabayanihan ng Sapa 44 inalala ng isa sa mga Mama Sapano survivor makalipas ang ilang taon nang mangyari ang madugong pangyayari. Ating alamin ang report ng Bombo Radio, Baguio. Hanggang ngayon ay hindi pa rin makapaniwala ang isa sa mga survivor sa Mama Sapano encounter na nakaligtas ito sa madugong operasyon na kinamatay ng 44 na miyembro ng PNP Special Action Force sa Mama Sapano, Maguindanao noong January 25, 2015. Sa paggunita ng ikapitong anibersaryo ng SAP 44 ngayong araw, ikinuwento sa Bombo Radio Baguio ni Police Staff Master Sergeant Jose Manaar Jr., isa noon sa mga miyembro ng Seaborn Company na tinuturing niyang isang malaking milagro ang kanyang pagkakaligtas sa nasabing operasyon. Ayon sa kanya, sariwa pa rin sa kanyang isipan ang maalaala sa kanilang pakikipagbakbakan para sa bayan at hirap na kanilang pinagdaanan para makaligtas sa araw na yon. Sinabi nito na kaisa siya sa mga pamilya ng kanyang mga kasamahang nagbuwis ng buhay sa paghingi ng hustisya. Dagdag pa nito na makakamit lang ang hustisya kung tumigil na ang operasyon ng mga teroristang grupo sa bansa, lalo na sa Mindanao. Nagpasalamat naman ito kay Presidente Rodrigo Duterte sa proklamasyon ng Enero 25 bilang Day of National Remembrance bilang paggunita sa kabayanihan ng mga kasamahan niyang 44 Special Action Force na namatay sa operasyon ng gobyerno kontra sa mga teroristang grupo na pinapangunahan noon ni Zulkifli Binhir alias Marwan at Basit Usmana. Siyempre, isipin ko ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala kasi nangyari sa amin, hindi ako makapaniwala na buhay ako sa sitwasyon namin ngayon, lalo na pag yung nga iniisip ko. Siguro masasabi natin na may hustisya na pag yung terrorist dyan sa Mindanao is mawawala na talaga. Salamat tayo sa Diyos kasi binigyan tayo ng pagkakataon na yung nga nabuhay muli. Binigyan tayo ng pagkakataon na ito magserbisyo uli. Then sa pangalawa is siyempre nagpapasalamat tayo sa kay Pangulong Rodrigo Duterte kasi itong araw na to or nag-issue siya ng proclamation declaring that ito nga January 25 of every year as a National Day of Remembrance in honoring the gallant SAP 44. So yun, malaking bagay na po yun na Balita mula Bombo Radio Baguio para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Claire Dawato na para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa Baguio City, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. 7 tauhan ng militar ng Amerika ang sugatan na magkaroon ng landing mishap ang isang F-35C warplane sa deck ng aircraft carrier na USS Carl Vinson sa West Philippine Sea. Sa pahayag ng Navy, nangyaring insidente habang isinagawang routine flight operations sa West Philippine Sea. Ang piloto ay ligtas na nakalabas mula sa sasakyang panghimpapawid at na-recover sa pamamagitan ng US military helicopter at nasa stable na kondisyon. Iniimbisigan pa ang sanhi ng in-flight mishap. Ang F-35 jet ay ginawa ni Lockheed Martin. Magugunit ang nagsagawa ng training exercises ang dalawang barkong pandigma ng US sa West Philippine Sea. Ayon pa sa US Navy na nasabing hakbang ay para maibsan ang impluwensya ng China sa nasabing karagatan. Kinabibilangan ito ng USS Abraham Lincoln Carrier Strike Groups at USS Carl Vinson kasamang USS Essex Amphibious Ready Groups. Kasama nila sa exercise ang
Japan Maritime Self-Defense Force. Ilan sa mga pagsasanay na kinangisa sa gawayang anti-submarine warfare operations, air warfare operations at maritime interdiction operations para mapalakas ang kanilang kahandaan. Ang pagsasanay ay naayon sa international law sa international waters. Bombo Sports News. Inaasahang maghahabol ngayon ng maraming mga NBA teams para sa final push para kumapit sa playoffs. Ito ay makaraang mahigit na sa kalahati ang ginaganap na NBA season habang ilang teams din ang inaasahang i-eksena sa nalalapit na trade deadline upang magpalakas palalo ng kanilang lineup. Ayon sa ilang mga eksperto, kabilang sa paboritong teams na contenders para sa kampyonato ay nangunguna ang powerhouse teams na Brooklyn Nets. Sumunod dito ang Golden State Warriors at pangatlo naman ang defending champion na Milwaukee Bucks. Hindi rin daw magpapahuli ang Phoenix Suns na mayroon na mga malaking aral na nakuha matapos na kinapos noong nakaraang taon pagsapit ng kanilang championships. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Mga umano'y kurap, mahina at mga hindi karapat-dapat na manalong presidente papangalanan ni Pangulong Rodrigo Duterte bago pa man sumapit ang eleksyon. Sa ating ulat panahon, ang low pressure area nasa kalupaan na ng Agusan. Malalakas na boost ng ulan asahan sa maghapon sa ilang parte ng Visayas at Mindanao, ayon yan sa Pag-asa. Grupo naman ng mga drivers nagsagawa ng kilos protesta laban sa serye ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Mga perang nawala naman sa isolated fishing scheme sa mga bank account ng mga guro, hindi siguradong may babalik, ayon yan sa Department of Education. Samantala, ang kabayanihan naman ng SA-44 inalala ng isa sa mga survivors makalipas ang ilang taon nang mangyari ang madugong insidente. Sa ating international news, sa 7 US Navy personnel sugatan sa nangyaring landing mishap sa West Philippine Sea. At para naman sa ating sports balita, ang Brooklyn Nets, Golden State Warriors at Milwaukee Bucks sinuhulaan pa rin na maging top contenders sa NBA Championships. At live, nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pabalik na mga kabayan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 35 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang nyo nabatian ang aton nga Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Sa aton nga pagbalik banwa, kuha na ito ng report ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Ini may kang tanan sa payag karon sa PRO 6 nang apektado karon ang supply di sa duga sa Negros bangon sining pagka-konpiskar sa nagabalor masura 20 milyones ka pesos nga suspected shabu. Initanan nato pagkatalakayon pagkaligay lamang sa pila kami importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San
Mao ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Ano ang payag sa PRO6 daw sa siling pagkakonpiskar sang balor masubra 20 milyones ka pesos nga suspected shabu. Yari ang report, Bombo, Franz Ando Burgos. Please come in. Bombo Dani, sa ini sa pinakadako nga impact no when comes sa paggwa sulod sa illegal nga droga diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental kag sa Bacolod, Bombo Dani. We know no nga kahapon sa pagpatigayon man sang ano ni Bombo Dani, no, sa pagka-alerto no sa aton nga mga law enforcement agencies, Bombo Dani, especially man sa pagpulik man sa Philippine Coast Guard. Nano nga di Bombo Dani sa pagkuha no kung pagka-aresto sa duwa ni ka mga persona nga may dala ni Bongbudan sang hindi magnubo sa 3 ka kilo nga illegal nga droga nga nagabalor ni Bongbudan sang 20.4 million pesos. So ti Bongbudan rin nato na kuhaan sang pahayag no ang kapulisan, especially sa bahin sa rehiyon no sa aton nga Police Regional Office 6 sa ilang tagpababa sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So Bongbudan para sa ila no kay ginmensionar man Bongbudan ginusisa man naton kung posible ni bilang nga natigayon na ini Bongbudan before din magpadulong sa Bacolod. Kung posible bilang nga natigayon. Yes, Bongbudan. Yes. Balikan ta kadugay-dugay no kay pasudlong ko na ni report ni Bombo Gracelyn Lubaton kino may identity na to kuno ginang ang nasa pantom lang nga bangkay sa may barangay 21. Yes, Bongbudan no. So duga tala ni Corona. Yes, Bongbudan. Okay, sige abi, balikan ta kada kay unahon ta di anay no. Yes. Kay alias lang to gina ang ngalan pero may identity na atong bangkay nga nasapuan kita sa barangay 12 nga may igo sang lutang. No? Suno sa aton nga mga kapulisan. Okay, sige abi. Kuha naton ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton sa piyak nga linya. Now, Bombo Grace, please come in. Bombodan, aging kilala na ang ining bangkay nga nasapuan sa barangay 12 hinasang kaagahon no, sa syudad sa Bacolod. Kag ini siya, Bombodan, aging kilala kay Eduardo Denosta sa legal na edad na nagapuyo sa barangay 8. Kag pinaagi sa iyang iya nga nagkadto sa PlayStation 1 no, sa funeral home, sa Abis Funeral Home, Bombodan. Nakilala na ining biktima. Okay, sa liwat, sino ganing ngalan to? Sino ganito liwat ang ngalan niya? Eduardo Denosta. Eduardo Denosta. May legal ang paidaron. Yes, Bombodan. Wala pa matubod kung bilang ng edad niya, but taga-barangay 8 siya sa syudad sa Bacolod, Bombodan. Okay, sige. So, hindi pa mapatod kung ano ang motibo sa pagpatay siya? Hindi pa matumod? Papawada regarding no sa kung paano ni siya patay dito. Pero kanina, ini natabo may nilukpanay o kung may pagalutsang pinag Bombodan. May lupok na batian ang mga residente. Okay, sige. So, ang bangkay wala pa makuha sa pamilya? Yes, Bombodan. Sige. Eduardo Denosta. Yes. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bombodan. Ang una natin nga no nga update regarding sining bangkay. So, Bombodan, ini si Bombo Grace na baton para sa Bombo Breaking News para sa Pamansang Rasyon ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa Radyo. Bombo. Batian mga kiban ng report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Kung ini, follow up ini sa isa ka bangkay nga nasapuan man kagina nga sa din ang iyang identity ginakilala sa kay Eduardo Denosta. 10 minutos na bilin ka mga dagat kita sa tag na nga launa. Balikan naton si Bombo
Franz Andro Burgos sa Piyakalinya. Bumbo Franz, please come back. Yes, Bombodan, no? So ato ning sugpunan to ang pahayag sa Police Regional Office 6, no? Ano ni Bombodan sa pagkadakop, no, sang masobra o kung malapit 3 kilo sa illegal nga droga, Bombodan, sa may Bridco Port, no, sa sulod sa roll-on, roll-off vessel, Bombodan. So diri naton ginausisama, no, kag ginataod-taod pa actually sa Police Regional Office 6. Kaya ano ni Bombodan, kay because nga halin ni sa Dumangas Port, ang nasilining roll-on, roll-off vessel o kung ro-ro vessel, Bombodan, padulong diri sa Bacolod, no, kag gina-check ni. Kaya basi Bombodan, dako ang tendency man, no, nga basi dito nagluntad ang pagduhulay, no, sa nasilining droga. Kag gina-check mismo man sa PRO6, kaya Bombodan, doon ang inapnagon gidiri ang pagsulod, no, sa diri sa aton sa probinsya kag sa syudad sang nasilining illegal nga droga kay sa tinalikdan man to Bombodan, no, dito sa may norte nga bahin sa probinsya sa may San Carlos, kumpiskar man ang hindi magnubo sa 10 milyones ka peso nga illegal nga droga man Bombodan. So ang ini nga pagdakop, no, nakita nila Bombodan nga hindi mga layo man sa pila ka mga illegal drugs, no, especially ito sa San Carlos. Kag kung ikumparar mo Bombodan ang itsura sang unod o kung ang packaging sang drugs, ito parehas kay ang siling sa ato ng Police Regional Office 6 nga ang ruta, no, diri sa Western Visayas, no, palarihas lang gid man tuno Bombodan, no, may mga ginatan-aw sila nga mga possibilities bala, no, sa when comes sa paggagwa sulod sang illegal nga droga. Kay kabalo kita Bombodan nga to, no, makalumpat-lumpat ang pila ka mga sa kayang pandagat diri sa aton kay madamo kita sang isla, no, so Bombodan ginatutukan nila especially sa mga dagko nga mga pantalan diri sa aton sa Negros kag sa Bacolod kag sa may Iloilo man nga bahin Bombodan. Kag nagadugang pagin mismo ang Police Regional Office 6 nga ang ini nga pagkadako Bombodan may isa ini kadako nga impact, no, kun epekto sa no, sa transaksyon sa illegal nga droga, no, ang ilan nga negosyo bala Bombodan. Kay kung tanawon ni naton dako na ni sa tani Bombodan kung nakalusot mo, no, damo na ni Bombodan nga pila na ni ka milyon pagid siguro, no, ang malabutan kon nagsulod kag napanagtag kag kung napang na ni Bombodan na pang pack na bala, no. So ay sa ina sa mga ni ginadayaw Manila subong kay dako gid ang problema subong, no, diri sa aton sa Region 6 when comes sa illegal nga droga. So nagapanawagan man Bombodan ang tagpamabas ang Police Regional Office 6 especially sa mga drogista subong, no, kay mga kapulisan wala gid Bombodan nagaunpat kay nagakalingkang sa pagdakop o kon pag-aresto sa nasilining nga mga drogista o kon mga ilegalista Bombodan. Aha. Yes, Bombodan. So may pahayag diri sa aton ang tagpamaba sa Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Okay, daw hindi makwandi ang tiyog ni Arnel Solis. Sige. Daw hindi makuha ng tingog din ni Arnel Solis, no? Liyog ko anay Bumbo Harold, no? Sige. So, 6 minutos banwa ang nabilin kay magadangan kita sa tag ng alauna. Bumbo Harold, Bumbo Andro. So, diri nagapakita nga bisan ano ya kadaadlaw ang operasyon, may mga kadaadlaw, may kaladakpan, may kala-recover, may amo na sining kubla, pero ko ni ginambal diri, may mga nagkalamatay na gani, bangod sa sining illegal drugs. Pero ito wala gyapon sing may-ari gyapon nga inabalang way sang kadlok. Wala sang kadlaan. No, that's why nga sa Subongo, imagine mo na pila ka kilo ni 3? Yes, Bombodan, no more or less 3 kilos ini mo, no? Kaya ginabulubanta ini Bombodan nagadangat ini sa iyang balor bla, no, mga 20.4 million pesos. So ti amo na Bombodan sa Sige, Abi. Yes, Bombodan. Si ang tagpamabasa nga aton nga Police Regional Office 6 sa piyak nga linya si Abi Bumbo Andrew. Yes, Bombodan, no. So si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, no, sige Bombodan. Try nato, no. Ano ni naton Bombodan, i-establish ni naton, no. Kung ano pag Bombodan ang posible nga matugang sa aton ning tagpamaba sa Police Regional Office 6 na hanungod sa pagkumpiskar, no,
o kung pagkadakop bombodan sang sa pila ni ka mga duwa ni bombodan actually do may mga pangalan ni sila gani bombodan nga do iya ka Muslim no. Pero ginadeny ni sila actually bombodan sa Muslim community diri sa Bacolod. Kaya ang ila address nga ginadala bombodan diri sa syudad no. Do ko sa Pablati nagkapakita man sila bombodan nga do dugay na diri sila no sa syudad sang Bacolod bumudan testingan nato no tuman ni bumudan na kuan sang pahayag ako na pamatian ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sir, inyo monitoring sir sa lakas ng droga sa sir sa nangyapakit at diri sa special sites. Ongoing ang atong pag-monitor no. Paupod naton dira ang Philippine Coast Guard, Philippine Drug Enforcement Agency sa kalakalan pag-abot sa illegal na droga. Pero Sir Solis, ang dira sir sa may ibahin sa Filipino sir. Do kinapatihan sir dira sila nag-start mo ina starting point. There's a big possibility sir na dira na dahalin. Maging duhol sila. Wala kita kay balo no kung ano gid na. So much better siguro may baluan din naton sa operating units and sa nag-conduct investigation sa sinanga kaso para ma-dig-update kung na din gidalin ang inaang mga tao kaya din positive nila nakuha ang inaang mga droga. Okay. Pero Sir Solis, ako na yung posibilidad na isa ini sa mga ruta nila sa ang dirigit sa atin, Sir Solis. Baluan naman natin na siyempre pagaling sa Iloilo may kadara fort no. And before ka mag-tabok nila sa Bacolod, magyan mo kita ang Port of Dumangas. And once na mag-agi ka sa Port of Dumangas, ang destination mo is Port of Bacolod. So as I have mentioned, mas mayugid niya ma-dig deeper no? Kung di nila posible nakuha. And di din sila halin para makuha din natin ng full details. Okay. Sir Solis, for example, sa amuning mga nadakpan ng mga droga, ako naman sir ang impact sa mga drogista? Actually sir, tama may kadako no, considering na more or less 20 million ang nakuha sa operatives ng PDEA naton. So dako gining supply na ilan na stock. So if nasa medyo taas ni silang level, yung nasa street level nila wala sang droga nga ma-distribute. So dako gid niyang impact no, sa kampanya naton kontra sa illegal na droga. Okay, pero subong sa inyo Sir Solis, kamusta sir ang pagbantay ng sir sa pasulod sa pantalan on your part sir sa mga pulisan? Pag-abot sa pagbantay sa pantalan, hindi lang pulis dira ang nagabantay no, may mga other government agencies man dira and nakita naman naton as a result of this campaign sa ating government, especially today considering nagamit sila sa ilang K9 units, amo na yung resulta no, na naka-recover sila sa more or less million worth of illegal. Okay. Sir Solis, ang inyo na lang sir, no, kinalaumat sir na maamat-amat na ini subsite or amat-amat na sir hina ang lakas ng illegal na droga dito sa Western Visayas sir? Nagahina na sila no, considering na sige-sige ang aton operation. So nakita naman ninyo last 2 weeks may kitang operations nandira sa San Carlos City, Negros Occidental. And kahapon ang result naman sa operation sa aton Philippine Drug Enforcement Agency. So ini nagapakita ang no let up kita no, sa government sa tapna sa illegal na droga pag-abot sa aton campaign against illegal drugs sa sige-sige no, wala kita nagapahuwan. Okay. Mesay man natin sir sa mga drogista sir na hindi sila kaya po makalusot sa paano nila utapos. Ginadvise natin sila nga much better mag-stop na sila no, sa ilang illegal activities. Kaya nabaluan naman once nga illegal ang mo ginatimo, once hindi ka madakpan, twice ka madakpan, thrice hindi ka madakpan. Pero hindi na habang buhay no, time will come na madakpan ikaw. And once na madakpan ikaw, ibaluan mo naman kung di ikaw makadto, you will spend the whole of your life sa prisuan. So, kawawa ka pag madakpan ka because of illegal drugs. At hindi lang ikaw ang kaluluoy, pati ng pamilya mag-suffer considering wala sang individual na mag-suporta sa imong pamilya kaya dito ka sa sulod sa prisuan. So, much better na mag-stop na sila subong kag magpangabuhi sang matarong kag maayon no.
So amo na nga panagyan straight. Okay. Pero sir, last na ang question, no? Ang amunin nga butang, sir, kini ni Regional Director, sir, no? Sa bahin, sa RT, may RT, sir. Anong Isang ato naman yung kampanya is knowledge kita palabot sa kampanya against illegal drugs. So, sige and gina-congratulate man sa aton Regional Director ang leadership sa PIDEA, Philippine Coast Guard, and ang aton ang PNP sa Bacolod sa Silinga Airport. Okay. Bomodan. So, tiyan mo to yung sabahin sa nga PRO6, no? Sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, Bomodan. Oo. Ang Yes, sige yes, nga, kung hindi ka madakpan subong, daso hindi ka pag madakpan, kag sa sunod, basi sa sunod, amo na yung pagkaubos na sa imo nga swerte, kag amo na nang ginasiling nga nagabot ng imo ka di malason, nga madakpan ka nati, ngoy-ngoy kagidayon. Ang mga nagkaladakpan nga kagapon to, sus, ga duko-duko samtang may pusa sang kamutilambot kung anong ginapaminsar nila sinia. Ang mga ginamumuda ng reaction term, no? Especially sa aton bilang mga madakpan, no? Kung mga involved sa illegal drug, ipila naman bumuda ka mga drug bypass operations, kag mga entrapment operation na nungod sa legal nga drugs. So, tiyan mo ginabumuda ng kalabanan ng mga reaction sa mga kaladakpan, no? Di ko pa mangkotol mo na bumudan, hindi na ila, bisan na nakuha ng mismo sila nga posesyon. So, ginadinay kid gyapon bumudan. Well, raman ng kapulisan, no? Kagang katapos ang pila pagka mga law enforcement agency diri bumudan sa aton nga maghatagid sa nga dugang impormasyon kay because nga dugang ni sila bumudan nga uko nagasigin sa pagpangusisa mo, no? Hindi niya bumudan mauntat ang pag-investigar sa aton nga mga otoridad sa sining mga durugista bumudan. Kumbo, Andro? Yes, bumudan. Sa daso nabi, i-interview naton ang mga nagakaladakpan bla. Kung dito nagaduko-duko, gini sila nga daw kasubo, gini sitsura nila. Ano nga ra sila paminsaron, samtang ginapusasan sila? Kamugid bumudan, ang kung tanaw na to, ng tsura, do pertigay bumudan ng kalisod, no? Grabe gid ang problema pala bumudan. Nami ni nga mahibaluan ta kung ano gid ang matudtuod nga ginabatsyag kag ara sa paminsaron, sini mga nagkakaladakpan nga involvado sa druga, para at least may idea ang iban pang wala ang iban nga wala pa nadakpan. Nga kung ano ang imo mabatsyagan kung madakpan ka, kung ano nga kadako nga paginulsol ang ara sa imo balatyagon la. Correct gid bumudan si amo panatahan nga balor sang droga para sa ila bumudan no, dako na ginayang uyang para sa ila. Isa pa daan si pagid bukat gid ang kaso mga tubangon kay illegal drugs ang imo nga ginaupot bumudan. Hindi na sila makagawa sa prisuhan kay mag-amuni ka dako sang value o sang value. Yes. Sang druga nga nakuha sa ila. Ati dito na gina sila magpangabuhi sa sulod sa prisuhan, no? Unless nga magpalagyo sila para mapadali ilang kabuhi, palagyo sila kay para kung madakpan sila dido mas lagyapon. Correct. Aton ginahambal naton ini kada adlaw para nga matagaan leksyon ang iban nga wala pagyapon maguntat. No, untatin nyo na ini kay ang ini mga nagalakadakpan niyo siguro samtang nagaduko-duko ni Bombo Andro, makita man sa mga litrato sa Facebook kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod, no? Makita nyo man dira nga pertigid ang pagduga pangasubo nga nagaduko ni sila. Siguro grabe man paginulson nila, no? Ginapaminsan nila nga sa amo ni kadako nga volume sang drugs nga nakuha sa amon laban-laban dito nang kita sini magpanimuron sa bilangguan siya may patani nga sang temprano pa nagunta talang ko sa siniya nga trabaho nagpangita ko sang trabaho nga bisan magpabalas ko at least hilway ko nga makapuli sa akon nga puluyan kag makangara ko sa guwa sang prisuhan Bombo Andro. Yes, correct bumudan, no? Like dyan mismo yung hilway kaya balata uhay kaya no way kaya bala may kinapaligpan no kung may paminsar drabe bumudan nga mga kung ano drabe nga mga butang dira no basta involved kaya kanay sa mga illegal nga mga buluwaton ang imo ni nga katulugon bumudan apektado gid ni no kagang imo ni nga panglakaton o kung ang imo ni nga banas bumudan nagakitid pagid na no so ang balbla nila bumudan you live with it so you die for it gid bumudan so munang ilay ang
moto sa kabuhi ni Lebong Budan, no? Nga mangin isa ka drug pusher o kung involved sa sini nga mga illegal nga buluwaton Bumbudan. Okay, sige. Yes, Bumbudan, no? Para sa papangalagad sa bumbuhanin sa Otoy ni sa Bobo France, Andrew Burgos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bumbo Franz Andro Burgos. Ate, dako niyang accomplishment mga kabiyanan sa PDEA, ining pagkadakop sa mga suspitsado kapag recover sa sining balor masubra 20 milyones ka pesos nga shabu. Ginaruro pagkadto di sa Bacolod dalin sa piyak nga isla sa panay. Wow, perti nga mga abilidad. Tiya, damo pa kamuda. Damo pa kamuda. Kung damo pa kamukag nagapati ka mong hastamintras, maproteksyonan ka mo sa kung sino man nga nagapayong sa inyo, basi mga opisyal man, nagapayong, mga damo man ang koneksyon. Kung patihin nyo na nanay sa subong. Pero iambal ko lang sa inyo, ang nagapayong sa inyo, kung mabutang na sa Itali-Itali, panginwala ka mo na. Kung mabutang na sa Itali-Ital ang mga nagapayong sa inyo, ti ilaglag man ang kamuya. So kamugid ang makaluluoy no, sa pamilya ninyo, kag kamo mismo personal. So sa mga ara dra nagasigi pagyapon sa engage sa illegal drugs, magapulo paminsan na kamo kay kung hindi man kamo malabot sumong sa kamot sang kasuguan, ang kamot sang kasuguan nga ini magadakop gid sa inyo, malabot gid kamo sa ulihi. The long arms of the law will catch you later. Do kung hindi man subong. Madakop gid kamo sa ulihi. So amo na iyang paminsaron naton perme. Ti tanawan nyo na ang mga nagakaladakpan ho. Grabe pagduko. Kung may mo mahibi ya mo. Do mahibi. Kay tungod nga ulihin ang tanan. Ulihin ang tanan. Pakuan man nila pasimpalad ya, basi di mo dakpan na siya salig ta sa kay boss. Si boss grabe ang koneksyon. Boss na ton opisyal. May kwan kita, may ara kita sang proteksyon. Tay ara proteksyon yun na. 8 minutos banwa ang na kaligad sa tag nagalauna. Mabubukan na sa pila ka mga importante ang mga panumdom. Sa ato na pagpanumbalik, Banwa, kuha na ito report bumbuan si Dulsurilla, may payag si Dr. Julius Drilon sa ang tagpamuno sa Corazon Luxin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ina may kang tanan si Saka COVID-19 positive nga pasyente sa mga ospital nga naglumpat kagapon sa bintana. Siya tapusong wala niya akong kabuhi. Total may COVID ako. Basiya mo na ba siya ang paminsaron? Wagid matabangan. May statement, although nga may aran na sa statement ipagwa ang Corazon Luxin Montelibano Memorial Regional Hospital, pero si Bumbuan nakatigay magkuha sang tingog gikan sa kay Dr. Julius Drilon. Inatanan sa ato na pagpanumbalik. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kameran sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 15 minutos ang
nakaligad sa tagna nga alas kung una. This time, kung ano na ito report ni Bumbuan Sindol Surilla, ano ang payag sang tagpamuno sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa natabong insidente kagapon. Kag ano ang dapat nga himuon para hindi magluntad ang kaangay siri nga insidente basi wala may mga magahimo pa naman sa amo sini nga bagay sa mga palabuton. Dapat siguro i-secure tigid ang area. Ilabi na gini kay daw ang report ng bato nato na COVID positive. Basi wala ko nagguluwa sa pamisaron sa itong naglumpat sa hospital. That's why nga na pinsaran niya nga maglumpat halin sa bintana. Yari ang report, Bumbo Ann, please come in. May mga stringent measures, Bombodan, nga ginapatigayon ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital na hanungod sa sining matapos bala Bombodan nga nag-suicide kahapon nga adlaw ang ining 68 anyos nga lalaki, single, taga-barangay Estefania, diriya sa aton sa may syudad, sa Bacolod. Suno sa kay Dr. Julius Drilon, ang Medical Center Chief sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, Bombodan. Aside ni sa mga physical nga mga measures nila nga himuon, meaning sa building, no, paano pag nila actually may series of meetings gid sila kahapon tungod sini sa natabo nga ini Bombodan, no, and then kano pwede nila himuon sa mga kundi may mga pasyente nga gina-confine dira Bombodan, ano ang sa arrangement nila, no, sa duty high, no, asa sa mga gwardiya, no, ginatun-an nila Bombodan para hindi na ini masulit suno kay Dr. Drilon ang natabo, no, sining 68 anyos senior citizen nga gulpi lang lumupad siya Bombodan, lumumpat siya sa 5th floor nga daan sang West Tower. Tinibarawan nato ng 5th floor sang West Tower, Bombodan. Siyempre, mabuhi ka pa na yung malumpat ka. Oo, pero kataas. At so nga, pagsablay niya to Bombodan sa atop sa kilid sang West Tower or sa atubang sang West Tower, tiwai na naungot na lang siya. Why siya ganit nahulog sa dalom niya Bombodan. Dulaan siya sang kabuhi, no? Doon nakabulaso to ganing iya nga kamot amo na nagpilit na lang siya Bombodan nga, which is makita naman naton sa litrato nga kuha mismo, no, sa mga katapos ang kapulisan or dira sa may Corazon Locsin sang ini siya ang naglumpat between 11:30 to 12 noon. So no kay Dr. Drilon nga daan Bombodan, ang mga COVID positive patients nga naka-confine dira sa hospital sa Corazon Locsin sa isinta ni sila kabilog Bombodan. Sa isinta kabilog, isa na diring naglumpat kahapon, 4 ang sa intensive care unit, kang iban dira sa West Tower, dira sa ilang nga room. Sa tapos Bombodan, hindi man siya, may sharing man ang room, hindi nga isa ka tao, isa ka room, kahit kung COVID positive man sila tanan, no? Gina-interview ni sila tanan, kay Bombodan definitely, may mga comorbidities ni sila, kaya hindi ka man niya pagbatunon sa hospital, kung kaya symptoms, meaning, may ginabatsyag kagid. So kay Dr. Drilon, may mga interviews, kabala Bombodan, nga sa isinta sa ila, 13 lang ang vaccinated. So, that is why. Oo, dira nagapakita Bombodan nga tambal ni Dr. Drilon nga kung unvaccinated ka, dako ang tsansa mo nga kung matapikan ka sang virus, amo nang ginambal sa mga health expert, malala kagidya. Sansa nga vaccinated ka, no? So, gina-determine pa kay kung nabilong ni bala siya sa unvaccinated ng 68 anyos. Na timingan hambal ni Dr. Drilon sa ila tong investigation nga nagwa abi ang upod niya sa kwarto. Dapat kay room sharing may upod na siya. But since nga natapos ng isolation, Bombodan, nag-ayo na tong isa, nakagwa. Di siya na lang ang nabilin. Di lumumpat siya Bombodan sa building, no? Amo ini ang natabo suno sa kay Dr. Julius Drilon nga mahimo because ng iya na nga anxiety or depression niya or ano na nga nagsulod sa iya nga paminsaron, amo na ang iya nga ginhimo.
sa pandemic, sa masubra duha ka tuig nga pandemya, busa sining ginapangatubang nato nga pandemya bombodan. First time man ni natabo no nga may naglumpat gid. Although before may mga previews nga mera dira naglaslas pulso, hindi mo man na zero in bombodan, hindi mo man na imambal nga mapaiway, may mga tawo gidyaw kisa hindi ka man ka control sa ilang nga paminsaron. Only hambal ni Dr. Dillon, may mga mahimo pa gid sila nga mga measure dira para nga hindi na gid niya masulit pa bombodan. So sila mismo kung pamangkoton mo ang taga Corazon Locsin, syempre bombodan sa masubra duha ka tuig, exhausted naman sila kaayo. That is why man nga habal niya, hopefully maintindihan no kukisa, nagasarado sila sa amo nga departamento, amo nga department because bombodan nga exhausted na mga staff nga kinahanglan nila mag-close bombodan or kung puno na. No? Pero may mga shifting na dira sila, ang mga doktor, mga nurses, para magadpadayon kita sa gihapon or sila sa gihapon bombodan nga maga-function no sining ginapangatubang nga COVID-19 pandemic. Bombodan sa dugang nga pagpahayag, pamatiyan naton ang Medical Center Chief sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital, Dr. Julius Drilon. We are deeply saddened by the incident that happened here in Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital yesterday, wherein our COVID positive patient in moderate condition, 68 years old, that he committed suicide. It was unfortunate, and we are deeply saddened by that sudden event. We want to assure the public na tanan diri measures to protect our patients are being done, including the physical barriers nga ginaobra namon. We do recognize the far-reaching effect of COVID, not only in the medical side, but also the mental and psychological anguish being brought by the pandemic. However, there are events like this, which is very unfortunate, and we really regret that it happened. Na sometimes hindi ginamon predict despite the very, very stringent history-taking, precautionary measures nga ginaobra namon. But I assure the public that we will continue to strengthen our established process para hindi na masulit ini. And this incident has been reported to the police, and we are still conducting a thorough investigation of our process to improve it, para hindi masulit sa tanan. Madamo nga salamat, Bomboan. Doc, i-clarify ko, since the pandemic started, do ka first giniya do 2 years na niya ang COVID So first niya Doc nga incident nga nag-abot sa point nga may tawo gid nga amo na nang even before even before the pandemic, mostly these are drug related nagumpat sa bintana, galing wala man sila kakapatay. May-ari man kami ditong una nga nag-suicide, they slashed their wrists. No, so even before the pandemic, may nagakatabo na dire nga amo ina, but na magnify lang ini kahit may pandemic kag siguro maski balamaw each one of us has a different coping mechanism and hindi pa kumpleto ang pag-interview namon sa pamilya. Kaya what we noted is this patient lives by himself. So probably during that time may mga depressive state na siya, but what was glaring was 15 minutes before, between 11:45 and 12 noon ini natabo gali kahapon. January, ano nakikita kahapon? 24.
24. 15 minutes before that, nagsunod pa to ang mga nurses to give him these medications, and they didn't notice any behavioral change, no? Kaya ginakauptap man na sila. An hour before that, tanaw man siya sa check-up man siya sa mga doktor. No? So we're just surprised that 15 minutes after, amo ini ang natabo. No? But it really saddened us because ang amon na role diri is a complete protection for everyone. So we really we sympathize with the family of this tragic event that happened to their relatives. Doc, may we know also kung pilada ang pareho ni Balakay, sir, ang naka-isolate dira subong, ang na-confine nga COVID positive sa Corazon, subong? There are 60 confirmed cases. 60? 60. 60? Maara dira, yes. no? Yes. We're still waiting for the results of Damo, the 11 na ginahulat pang ilang PCR test. So, 60 subong ang na-confine. Ang dali lang habo siya. Ang critical case, I think, 4. Okay. Yes, they're now in the critical care unit. Okay. So, yeah. Yan, so far. Ang 60, isa-isagid na sila room? Ang 6, dali lang ha, balikan ko ha. Yes, Doc. Ang pasyente nga ini, they are na natabo kahapon. Yes. Room sharing ni sila kay ginako-comfort ni sila ni namon sa 5th floor. Okay. So incidentally, na-discharge na niya ang iyang upon. Okay. So isa na lang siya nabili time sa iyang room. Oo. No? Okay. So, ang mga individual rooms na diri, dali lang ha, kaya kinatanaw ko lang anay. Ang individual rooms na sa 6th floor is 20. Positive initanan. Okay. Individual rooms ni sila, but most of the rooms sa 6th floor, because these are fully negative pressurized floor, may mga individual cameras ni sa bawat floor, pati ang critical care unit. Hindi ang sa 5th floor, gina-classify ni namon sila sa hindi na mga critical cases. So for example, moderate, moderate kay wala makami ga-admit mild, no? Agkag po nag-aayo na sila sa 6th floor, daw nag-improve na ba lahat sila. So based on the clinical assessments, kinapapanaog na namon sa 5th floor. Para makapa-admit pa kami sa more critical cases sa 6th floor kay sa critical care unit namon lain naman ang area. So, amo ina ang 5th floor I think 4 in atong nada sila. Oo. Pero Doc, ang nagka-admit nga ni Doc, may mga comorbidity ni sila. I mean, may ginabatsag ni sila yung kinanglan nila. May ginabatsag Oo. May ara din siya ginabatsag. Oo. No? Ang problema pa is almost 95%, 95. I would say 95 to 96 unvaccinated. Unvaccinated. Unvaccinated na unvaccinated. Ini ang pasyente? Yes, Doc. Yes, Doc. So, wala namon pa nakuha ina nga detail. Okay. Pero kalabanan, gali unvaccinated. Yes, 90. Kay balan mo, pagsulod nila, meron na kami daring sa census namon na vaccination status as part of the interview. Kung wala lang kami nagapati, naghambal sila vaccinated sila. Ginapangayuan na naman vaccination card. Para part of our monitoring. So, kadapuan gito, so 0 vaccination. Sa full dose, pero pila lang eh. Sa 16 admitted, isipon ko, ikaw lang na overall do the math. 1, at fully vaccinated, ha? Okay. Oo. Ay, hindi pa na sila. Tada muna. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13 lang ang vaccinated, ang fully vaccinated out of 60. Okay.
Doc, lastly, kay sobra na ni 2 years ang pandemic, Yes. kamusta ka mo sa hospital, ang staff nyo, anong hambal mo, Doc? Yes, that's a very good question, Anne. Oo. Dalan mo, as I've said, no, probably, and I'm pretty sure, most of the listening public and even the general public doesn't really understand what we go through. No? Kay balaan mo, that's understandable kay wala ka mo sa sitwasyon namon. If the general public is suffering from pandemic fatigue, quote unquote, no, much more ang mga healthcare workers kami diri. No? Ang pag-take care sang ang amon nga mga measures nga ginaobra, it is not just as simple as letting them wear PPE, etc. It's not as simple as that. No, it's not as simple as kung may bulong ka mo, may ara ka mo PPE, may ara ka mo rooms, kadamuan amo na ginapamangkot, no? But you should understand and you should go deeper because we're also human beings. We has emotions, has family, has a different psychological and emotional makeup, no? So ang amon diri nga programa ever since start of this pandemic ay ginaupod na namo ang psychological and mental health counseling. So before they come in for the COVID rotation and after the rotation, so may debriefing kami. Plus during the rotation, we give them nutritious food. No, that is good for their mental capability so that they can be into the game, quote unquote, no. So amo ina ang gina-atake namin ang mga psychological aspect, the mental health in general, and the food and nutrition that they eat, no. Of course 4 is the other things, the peripheral things that before may funds pa kami that we house them, we give them accommodation, separate their family, no, para kunyari ma-infect sila during the rotation, they're safer. However, nadulaan na kami sa funds sina, no. And 5, the psychological and information and strategic communication with their family. Nagahatag pa kami lessons through Zoom platform. Ina-inform sila namon amo ini ang pag-prevent getting coronavirus, ano pang nabatsyagan ninyo na aside from the physical toll, ano pa ang mabulig sang organisasyon para sa inyo. And Okay, Bumbuan. So, pupunta na pati Nautod si Bumbuan. 33 minutos madwa nakaligad sa tagday nga launa. Tiya mo tong payag ni Dr. Julius Drilon, no? Ang kung paano nga nagluntad ang insidente, hindi mo manggid sa tanan nga oras mabalaan ang paminsaron sang pasyente nga rada sa sulod, no? Kag may mga kaangay gi masiliga kalatabo diri sa hospital, pero subong abi tungod nga may pandemic kita, kag naging kontrobersyal ang ining coronavirus, kag naging positive pa ining biktima, ti daw naging daw naging dako ka balita, no, ining paglumpat sa nasambit nga pasyente dira sa 5th floor sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Pero ginapasiguro nila nga way na sang may matabo pang kaangay sining kaso sa palaabuton. Bumbuan. Yes, Bombodan. So again out of 60 to Bombodan nga or yara subong sa Corazon Locsin naka-confine, 13 lang gidya ang vaccinated. 13 ang vaccinated. Imagine mo na. Oo, grabe no. The rest unvaccinated. So, pero gina-determine pa kung itong nag-suicide kung vaccinated siya or unvaccinated, pero Bombodan, no, nadulaan din siya sang kabuki. So, amo niya, no, ang sa Batman sang Corazon Locsin, or again, sang Medical Center Chief na si Dr. Julius Drilon.
So Bombo Daniel, amo ning update, report naton yung madulong para sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat kay Bombo An Sindol Sorilla. 35 minutos na nakaligad sa tagnang alauna. At this time, kuha ko naman report ni Bombo Dennis Rubica. Back to work na si Gov Lacson. Matapos hindi siya gina-isolate, kaya nagpa-quarantine siya. Nag-positive din siya banwa, pero subong dasigay lang man ang pag-isolate. Kaya dasigay, way man sang hindi kangay isang nagligat to yung 14 dias nga suspakuribong kayo sa quarantine facility. Back to work na, pero subong sa Kapitulyo, skeletal workforce sa Japon. Now, yari ang report, Bombo Dennis Rubica. Please come in. Bumudan na siningad daw balik na sa trabaho no si Governor Eugenio Bong Lacson after ito do mga 5 days man no so sobra gani isolate ini sa Bombo Dan no before pa man yang na-confirm ng sinipag positive sa COVID-19 no pero work at home lang anay no atong gobernador may mga importante lang nga mga papeles no dala siya sa Pulian singadlaw para iya sining permahan Bombodan no ini karon nagpirmar sa ato ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz Bombodan no ngati daw okay na nabalik na ang tingog sa ato gobernador back to normal na Proti fit naman siya no? Nga magtrabaho kung magpamerba sa importante ng mga dokumento. So muning sugod subong adlaw alam na siya no? Back na siya as governor sang probinsya ng Negros Occidental after nga nag-acting man na governor atau sinabi si gobernador for the last 5 days siguro bumulan 4 days no matapos nga naging positibo sa COVID-19 no actually bumulan subong pinaka-latest no sa 24 na no ka mga empleyado sa aton provincial capital nga nagpositibo no pinaka-latest bumulan kapon nga duwa ka mga aid no ni Governor Lacson nga kung nag-positive siya na-contact trace siya doon ka mga aid kag nag-positive man kag may isa pa ka-personal sa PIA bla nga nag-positive man so 24 na pumudan kaya mga empleyado sa Kapitolyo Provincial ang positibo so until now until Friday yes training mga nagpositibo ni mga fully vaccinated din Yes, Bombodan, no? Kahit balanta naman halos, no? Mga empleyado sa Kapitulo Provincial, vaccinated na ya. Ibang ganing Bombodan, boosted na, Bombo Daniel, no? So, pro-kwan sila. Kwan man damaan sila, day Bombodan, kwan lang, asymptomatic, no? Bombo Daniel, sining mga nag-positive sa empleyado sa aton provincial capital. So, until Friday, temporaryo kwan pa na no mayra pa kita gyapos nga tawag nga skeletal force sa gyapon no ang aton nga mga empleyado sa aton na tuwang nga departamento sa Kapitulo Provincial no pwede kahapon budan natapos naman ang pag disinfect no sa aton nga mga opisina dira sa Kapitolyo kasi nato ko ginatik kita minmudan kadto kita dito kay na at least no, sa kada opisina may isa o duwa lang no ka mga personnel ang nag-report no ang kanamante work at home Bombo Daniel. Pamatihan na konfirmasyon ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz. Yes, today he confirmed this morning that he's already fit to render and discharge the functions of his office and he will be just under work from home arrangement. So I will be sending important documents for his signature dito sa iya, no, sa balay niya, where he is still trying to regain his full strength. No? Pero ready na ang iyatigog, mabatian mo may sana. Adwa ka aid has been found positive in quarantine man natin. Okay, wala gin problema. Amo
na kagapon, 3, 2 ka close-in niya, and then isa ka employee from the Public Affairs Office. So 3 nagdugang. So we're still monitoring yung iba namon ng mga empleyado, ang ilang asawa na nag-overla, for example, sa hospital, na positive na asawa, dala sila sa mga healthcare workers nga naisip ta. So sila gina-monitor taman ka gina-test, no? At least 5 days from the date nga nag-positive man ang ilang close contact. Bumuda no si Provincial Administrator no Attorney Fernando Diaz no. Kadto kita ginato ti Wayman gid no sing damo nga mga individual na nga transaksyon dito sa Kapitolyo kasi naton tin report man nga pag-lockdown o temporary nga pag sira po still no. Functioning niya no ang aton nga provincial capital bangod may skeletal force lang no sa mga tuhay nga opisina no dira sa aton sining Kapitolyo Bombo Daniel. Muna pinaka-latest natin nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol. Bisan magka-positibo kita, basta bakunado, daw ay naging basta dapat ka kulbaan kay hindi naging man makahalit sa aton nga lawas ang ining nagatapik nga virus. Ilabi na gining Omicron, dasing maglaton pero kwan siya, huyang nga klase sang pagka coronavirus. 41 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Ginakulabos kita banwa sa oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udtop. Dana naman kita buwas. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming